Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probensya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 2 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Anano naman nga mga balita kag isyo ang aton arangkadahon para karon nga adlaw. Baw masulusadya, dutayan lang magtinapungulay ang preskon sa Sineco. Puerte, no? Comelec all out na sa preparasyon sa barangay kag iske nga eleksyon. Siling sang DILG, aber hulat-hulatan nyo kung ano ang mangin desisyon sang IETIP sa paggamit sang Fistmast issue sang trapiko dire sa siyudad sang Bacolod. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Standard Time. Las 6:39 na unahon tanay ining karon isol abante isol sa barangay kag iske nga eleksyon. Kahapon siling sang Comelec nga dali na lang matapos ang amon preparasyon sa barangay kag iske nga eleksyon. Kon madumduman puwerte ang arangkada sang pila ka mga mamalida ipaisulon gid ang barangay kag iske nga eleksyon. Pero kahapon, siling ni Comelec Chairman George Garcia, ang preparasyon ara nasa 80%. Kag ang tanan nga mga rekisitos, guideline, resolusyon sa pagpatigayon sang eleksyon ipagwao na sang Comelec sa masunod nga mga inadlaw. Sa karon ginapinsar sang Comelec nga kuntani ang aton mga mamalida mas temprano ipasiguro na ipospon bala o kung padayonon ang eleksyon sa Disyembre 5 karon nga tuig. Baho. Ugaling siling sang Comelec kon pananglitan pa isulon ginman ang tanan nga ginpreparar ginbakal nga eleksyon para pernalia subong sang mga ballpen, ballot boxes, indelible ink kag iban pa nga mga imprinta baluta kag iban nya hindi man na maano i-standby man lang na siya pananglitan pa isulon ang eleksyon. Pero sa dalom sang isa kahagna, ang barangay kag iske officials dapat nga maga-eleksyon gid. Dapat sa Disyembre 5 tuig 2022 karon nga tuig. Puwerte, no? Dahil hindi maintindihan, no? Setyembre na, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, pilan lang kabulan, eleksyon na, dawarat pa kasiguruhan. Ipasiguro nyo, dayon o kung hindi, ang nagkakatabo subong sa barangay kag iske eleksyon, doso butong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow!
Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa senta ka mga tagdaoga. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Action Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra
Di nagsiling ka sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ingko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kag ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iban. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Kahapon, nagpatawag media ang Seneco para isabton ang mga isyo dira sa sulod mismo sang Seneco. Ang natabo, dutayan na magtukapanay si Winnie Sanso kag ang isa kakatapo sang junta direktiba sang Seneco. Si Seneco Acting General Manager Erben Leo Ticar, sila niya porte ang linalisay kung tani niya paintindiho namon ang mga konsumidor agod nga masabat namon ang mga isyo nga matagaan kami oportunidad pagi sa katapos ang media abi nga makasabat ka makapalayag sa ilabahin angot sa akusasyon batok sa ila. Galing kay ti wala mapunggan ang emosyon anday Winnie Sanso kag Board of Director Eugenio Velasco Jr. sang distrikto. Tinambagan lang ko no. Ang sabat kahapon sang Seneco kundi may mga isyo saka sang balayran siling yati ang bilog nga pungsod, nagapangatubang man siyang pariyo nga isyo pagtaas ang balaran sang kuryente sa mga konsumidor. Sir, ang amon isyo dire, klaro, ang serbisyo ninyo hindi maayo. Ang pagpasaka sang balayran, ipatag ninyo hindi teknikal nga maintindihan sang tao. Iplastar nyo maayo nga may dapat iripan kamo nga ang mga konsumidor nga reklamo nagduluble ang balayran imbes nga ripan nga magiban nagtaas ya gawa kag porte kuno ang pagtaas gaduluble ang panukot ninyo sa mga konsumidor. Amo na yang isyo. May mga isyo pagani nga daw hindi amo kay kuno ginapasibangdan sila nga may mga ara dira sang pag kinuutay sang kaban sa Seneco malayo inaya. Hindi na isyo nga ginadala diri sang Aksyon Radio. Ang isyo nga ginadala namon kon nga ang inyo serbisyo law-law. Amo nang ginadala namon diri. Patay siga, pangguba ya sang gamit ang serbisyo ninyo. Amo nang ginadala dire sang Aksyon Radio. Nungka nga nagdala kita isyo bangod sining tawag may mga anomalya, pinalapaway sa Seneco. Wala kami gatandog sina. Ang among ginatandog dire, gapamangkot kami kung nga ang serbisyo nyo lawlaw. Ang serbisyo nyo hindi amo. Bisan kung tani mataas-taas ang sukot kung gustong serbisyo nyo, daw hindi ka mangilin magbayad. Tiga reklamo lang ang konsumidor, kaya hindi na gid magwantang suktanan nyo, nga hindi kami kaintindi, kundi inyo na gintakos ang balayran, kag kung nga amo na ning balayran, hindi pa among serbisyo ninyo. Amo na ya ang ginareklamo naton. Di mga lain-lain ng ilaya, nga kuno parehas ang iban. Lain matong iban, base ko ng taas balayran to, mayong serbisyo. Dawla reklamo nga nabatian dito sa iban, kay man niya, ti taas matong iban gani nga kooperatiba. Yes, posible taas. Pero wala sila nga reklamo, kay ang serbisyo mayo. Ang inyo diya mataas ang balayran, ang serbisyo nyo lawlaw. Amo na ya ang ginareklamo sa mga konsumidor. Ti na tuon sa dutayan na magtukapanay kay daw hindi maintindihan kay kuno ginapasibangdan si Sanson ni nagpadala sulat dito kay Presidente Marcos kag iban nga mga opisyal dito nasyonal. Dapat gidi nga usisaon pabayaan lang kamo. Daw hindi man among serbisyo nyo.
Kung pamatian takapon si Velasco, silang niya ginaproteksyonan ko lang ang akon mga konsumidor sa akon distrito. Ginaproteksyonan mo, nabalbal nyo sang hindi amo nga panukot nga perti kataas, nga wala sang explanation. Gakabalaka kamo sa konsumidor nyo, ang serbisyo nyo, patay siga, ginaguba nyo kagamitan nila, mayo blan ng kabalaka mo sa imo konsumidor. Amo na yung gina-question naton. Mga lain-lain nga, wala kita katandog kung may hagad ka muna sang kinuutay, wala nato ni natandog ni sa atong programa. Ang natandog naton dire ang inyo serbisyo nga hindi amo. Hindi maintindihan kung nga amo ning serbisyo nyo, mataas ng sukot nyo, lawlaw ang serbisyo nyo, may refund, pero doga-doble ang billing sang konsumidor. Amo na ya ang reklamo na mo dire sa Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 53. Babalik kami pagkatapos ini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na daso. Brown na daso singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Nagsalay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 40s lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. Ilikod sa ang kinanglanon nga kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter,
kung wala ako nagapamati kami sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa mo premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko. Ihanap na ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay kong pizza lang agi kaya nga mo ito. Mo na ka lang. Dako na bulit. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban, yung mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis na son, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na 40. Si Councilor Al Victor Espino, di committee chairman siya sang transportasyon sang syudad sang Bacolod. Amo silingon ang tanan nga mga nagakatabo sa transportasyon, traffic kag iban pa, magaagi ini sa iya. Ang problema subong, kay may tao siya nga luyag ibutang bitawid. Ibulos abida kay Major Liba. Hasta subong wala gihapon, tinimok-timok. Permi lang siya kapabati-bati, mga traffic experiment sa syudad, niya dapat mag-agi sa eksakto nga pamaagi, nga ginapatuman sang ordinansa para may basihan ang syudad sa Bacolod. Pero sila niya wala diretsyo isa katao nga magsaway, mag-implementar sa mga ordinansa kung wala na base sa ordinansa nga ilagi nahimo. Ko mag-amuni nga galapas sa mga ordinansa, ini mga bitaw o kung sinong heads ang bitaw na, dapat ginklaro na ini, mas temprano. Kaya kung pamatian mo niya si Major Liba, niya gahulat ko sa instruksyon sa ibabaw, gahulat ko kung anong mando ni Mayor Benitez, anong nagakatabo subong? Daw hindi maintindihan. Ara magyapon si Liba. Kag daw naglala ang sitwasyon, may pamahugay na nga nagakatabo. Kag pwede man nga masiling naton, basi purti man kapoderoso sang tao nga nag-assign dira kay Liba. Amo ina nga hasta subong may anong kuri et kagreklamo ni Councilor Espino si Liba gyapon ang ara nagapungko bitaw head. Amo na karon ang sumpakilay kag ang biak sa sulod sang amo nga komitiba galala ga ininsultuhanay nga daw wala sang padulungan. Di ko gapati si Councilor Espino nga siyang chairman sa transportasyon, himua ang tanan, ipatuman ang imo sini nga puder bilang chairman sa transportasyon. Agagareklamo, wala ga insulto kuno, wala tanan, may mga pamahog. Kung gusto mo, kung i-implementar mo ya, ang imo kinamatarong kay ikaw ang chairman da. Ang question karon, adlaw-adlaw may mga pabati-bati nga hasta subong, araman gyapon, nagapangsyon gyapon si Major Liba, amo nang siling ko. Base ko mas babakod ya ang nag-appoint kay Liba, sangsa kay Konsehal Espino. Aber, hulaton ta kung anong madangtan sinitanan, parang kahanay ka mo, imo na chairmanship, daw lapason pa, ipakilalang poder mo. Ugaling siguro, siling ko, base kon mas poderoso pagid ang nagbutang kay Major Liba. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 1. Mabalik ako pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Ako si Boy Duran. Gina Horelia Caberte. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.